kaag sa good vibes. Sarang na makapanag-iyas ang house and lot sa bulig sang gobyerno para mas mag-an ang balayran sa kada bulan. Ini pinaagi sa 4PH nga programa upod ang Deca Homes. Yaring report. Kung sa tuanay, vertical o kung pasaka lang ang mga buildings para sa housing units, ang yara sa pambansang pabahay para sa pamilyang Pilipino program kung 4PH nga housing program sa gobyerno, subong, may horizontal na. Kag, mayara na sini sa Bacolod City, pinaagi sa Deca Homes sa Barangay Granada. Bot silingon, sa horizontal nga setup, hindi lang balay ang maangkon sa isa ka pamilya o kung individual, kundi pati duta na. Ngayon pangunahan ni Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon Aliling ang paglunsar sa proyekto sa Miyerkules. Last year kasi we expanded the modalities of 4PH. No? Dati ang 4PH is only for vertical developments, mga condominium. Ngayon, ang horizontal is one of the additional modes of 4PH. Kag, sa pagdugang sang horizontal housing sa 4PH, nanging ka-partner sang gobyerno ang Deca Homes, diri sa Bacolod. Ang pinakaunang 4PH nga programa para sa horizontal housing kag in partnership sa private developer nga amo ang Deca Homes Granada. May 5,600 tanan ka mga units diri sa Granada ang ipaidalom sa 4PH nga programa sang gobyerno. 81 diri mga one-story nga mga balay. Depende sa owner kung paano niya i-plaster ang space sa sulod sang balay kag mayara man sang banyo sa gwa. Ang iban, puro na 2-story houses. Ang owner na ang mag-decide kung paano niya ini-plaster kag may duha ka mga bedroom sa ibabaw with access sa windows. Suro sa President kag Chief Executive Officer sang 8990 Housing Development Corporation nga si Attorney Anthony Vincent Soto, ginpaagi sa Pag-ibig Fund ang pagkuha sang units diri kay sila ang may pinakamadasig nga proseso kag pinakamanubo nga interest rate. Ang pinasahi sa 4PH nga programa kay dapat manubo ang bulanan nga income sang isa ka applicant para mag-qualify siya. The unique thing lang about 4PH is the usual thing is they look at your monthly salary kung aabot ba siya dun sa monthly amortization. So yung minimum the salary mo dapat is ganito para maka-avail ka. Ibaliktad yung 4PH. They say now, dapat yung sweldo mo ganito lang kaliit so that you can avail. So dapat maliit yung sweldo mo para maka-avail ka. Yes. Wow. Sa paglunsar pa lang sa programa, kadamo na sang interesado. Sa mga luyag mag-avail sa mga units sa kay Arlene Togle, ang branch manager ng Deca Homes Bacolod, mahimo makig-angot sa Bacolod Housing Authority nga opisina sa Pag-ibig Fund ug sa Deca Homes. With Bacolod Housing. DJ, with Pag-ibig, with us, with our marketing arm. Any of those. Any of those. Any of those. They can go directly to Deca. Because for 4PH process, they have to be pre-qualified with Pag-ibig. Okay. So, they can go BHA, Pag-ibig, and to our marketing arm, our unit managers. Pinaagi sa sininga programa, nagalaom si Secretary Aliling nga amat-amat na nga mabuhinan ang housing gap sa bilog nga Pilipinas kag mas madamo nga mga pamilya ang makaangkon sang ila kaugalingon na nga house and lot.